Pagdagsa sa mga turista sa Banwa sang Kalibo, Aklan para sa Ati-Atian Festival 2019, ginalauman. 20 ka mga hotels fully booked na. Samtang mga Kapuso Stars, nagabot na agon maghatag sang duwag sa koronasyon sang Mutya it Kalibo Ati-Atian Festival. Para sa dugang nga impormasyon, makaupod naton si Daryl Marie Sarmiento live sa Aklan Provincial Capital. Daryl? Preparado na ang local government units sang Kalibo, Aklan sa tuigan nga pagselebrar sang kapista ni Senyor Santo Niño. Ang ginakabig nga Mother of All Festivals, ang Ati-Atian Festival 2019. Masako na ang lokal nga pamunuan sang Kalibo, Aklan sa pagpreparar sang pagdagsa sang linibo nga mga turista humalin sa nagkalain-lain nga parte sang pungsod. Ginabulubanta 100,000 tanan ka mga turista ang magapakigbahin sa tuigan nga Ati-Atihan Festival. Halos fully booked na ang tanan nga mga hotel sa bugos nga banwa sang Kalibo. We estimated around 100,000 daily traffic yun from Friday until Sunday na activities. So they're mostly there at the plaza at ditong mga surrounding streets. Yan ma'am consist of tourists and mga Halo na siya, devotees, locals. pahanog yan sa mga turista kung ang tinutuyo ang makatipid sa pagselebrar sang Ati-Atian Festival. Mayara man sang lugar sa Banwa nga nag-offer sang homestay services. Pwede man nga magdiretso sa isla sang Boracay, bangod base man sa Tourism Office sang Kalibo, mas barato ang mga hotel rates kumpara sa Kalibo mismo. As of Wednesday na monitoring namin of the 51 establishments, 20 na yung fully booked. Pero we still have enough rooms para dun sa mga hahabol. Aside from that, meron din kasi yung mga houses na nag-host ng mga families and friends. Oo. So, pwede na naman po dun. So, mostly kasi yung mga bisita namin nagsistay sa kakilala nila dito. So, that's the reason din na hindi pa siya napupuno yung mga establishments. Ginalauman nga mas madapagid ang mga turista nga magapadulong sa probinsya kasunod sang liwat nga pagbukas sang isla sang Boracay. Hindi lang bangod sa mga magarbo nga selebrasyon ang rason sa likod sang pagdagsa sang publiko sa Kalibo. Apang bangod man sa wala nagabaylo nga pagtuo sa mga deboto kay Senyor Santo Niño. Samtang nag-abot na kaina sang agang mga Kapuso Stars nga sanday Asia's romantic balladeer Christian Bautista kag Kapuso hunk Jason Abalos. Ang duhang magadugang sang duag sa hiwaton nga Mutya it Kalibo Ati-Atian Festival Coronation Night karon sa gabi. Si Christian ang magaharana sa mga maanyag nga kandidata, samtang si Jason naman ang magaserbe nga isa sa mga judges. Pahanugyan sang otoridad ginadumilian ang pagdala sa mga deadly weapons kag mga sharp-edged materials, lakip na ang mga ilimnon nga yara nasulod sa mga botelya. Pahanugyan man sa mga ginikanan nga ilang nga halungan ng ila nga kabataan sa pagselebrar sa tuigan nga Ati-Atian Festival 2019. Said Daryl, anong ginlain, ginbago o kung ginmas panami sa ini nga bersyon sang Ati-Atian Festival sa ini nga tuig? laong man sang publiko nga mas mangin madinuagon kag mas mangin masadya ang pagselebrar sa sini nga tuig nga Ati-Atian Festival, bangod man sa bag-ong bukas nga isla sang Boracay. Kun sayuron, mas madamo nga turista ang magadagsa kag magapakigbahin sa pagsinadya sa sini nga tuig nga Ati-Atian Festival. Amoy na ang latest update live alindiri sa Kalibo, Aklan. Balik dira sa inyo sa studio, Said. Tuntuon ka na magsadsad nga daan, Daryl. Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.